Kag sa good vibes, nangin emosyonal ang isa ka war veteran sa ika-84 nga selebrasyon o kung paghanduraw sa araw ng kagitingan. Survivor na siya sa pila ka mga ambush. Panawagan niya sa mga pamatanon, irespeto ang mga soldado, bangod gintandag ilang kabuhi para sa pungsod. Mareport sa Richard Caballero. Samtang ginaduhol sa Boy Scouts of the Philippines ang bulak bilang pasalamat sa mga veterano, nagtulo ang luha sing isa ka mga war veterans sa programa sa Bacolod City Government Center grounds kainas ang aga. Siya si Retired Lieutenant Remigio Upaw, ang nagserbe sa Philippine Army sa sulod sang mas sobra sa 34 katuig. Natandog ang balatsagon sang 73 anyos nga veterano sang iya nabaton ang amo nga bulak. So, nakita ka na kung ginangan ng emotional ka, ano mo naman siya? Yo, napatyagal ko pag-atag sa Boy Scout sa bulak sakon. Madumduman ko man ang nagyaramon mo. Daw, sakit batyagul lang. Ginsaysay niya ang iya mga inagyan samtang siya ang ginassign sa Mindanao. Nangin soldado siya sang 1971. Kag nag-retire ini tuig 2006. Pero preska sa gihapon sa iya paminsaron ang iya mga inagyan. Katatlo na siya ma-ambush. Ang ulihi nga pagpang-ambush, halos mautod na ang tiil niya bangod sa igo sa mga bala. 3 times ko na ambush, 3 times ko nga damo igo sang bala. Halos mautod ang akong tiil. Igo sa buli. Dako. Sa diin ngayon ka? Sa Marawi. Sa Marawi. Nagikan siya sa pamilya sa mga soldado. Gani ang iya mensahe sa mga pamatanon, tagaan sang pagtaha ang militar bangod ila ginhatag ang ila kabuhi para sa katawhayan sang pungsod. Importante suno sa iyang handurawan ng araw ng kagitingan bangod ini ang magapahanumdum sa mga Pilipino sa mga inobrahan sa mga soldado. Amay namon puros man soldado mo. Nakita man namon ang pagsakripisyo sang amay namon sang ara sila sa serbisyo. Amo man sa amon yo. Damo man igo sang bala sa lawas ko. Amo na pagatag sang bata ginan sa akon sa biskaw. Nagtulo luha ko. Di ko mapunggan. Napatsagan mo gid sir nga doging ka. Oo. Batyagan ko gid pag pulo sang luha o gina batyagan ko sa sulod sang akon kasing-kasing daw na kuwanan sa Siling naman sang asawa sang isa ka veterano nga nagtaliwa na. Ang araw ng kagitingan nagasimbolo sa kamatayon sang ila himata nga naghatag sang ila kabuhi para sa pungsod. And then, he was a Philippine Marines, 31 years in service. And that's it. You know, being a survivor, fellow men should be proud of us, our soldiers, and we must be respected up to the last man, our children, of which they too had inherited the discipline of what a soldier was. Para naman sa kapulisan, kinahanglan nga ipreserba sa syudad ang mga ginsakripisyo sa mga katigulangan agud maangkon ang kahilwayan nga karon aton gina-eksperyensya. Na congratulate una-una gina-celebrate natin sa mga kagitingan nga ginobra sa aton ng mga ancestors sa konsepto kita sa 84 kagitingan day no. Siyempre ang pinakamagitingin sa mga sacrifice sa mga pamilya natin dito sa pagtaas sa mga ito. So mag-maintain kita Japon na i-preserve na naging pangabudaya sa aton mga ancestors. Ang mga igo sa bala sa lawas sa mga soldado sang una, parehas kay Retired Lieutenant Remigio Upaw ang isa sa mga rason nga naangkon naton ang kahilwayan. Ini ang magahangkat man sa aton subong nga batuan ang bisan anuman nga krisis nga aton ginaatubang. Richard Caballero para sa Digicast Negros.